ang pagtuon subong. Isa naman naton kakahigayunan nga makatuon, makausisa, makareview sa aton Sabbath School lesson sa sini nga semana. Ginadala ini sa inyo sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Kag sa sini nga tion, nagapasalamat kita sa Ginoo for the first time nga ang akong partner isa kababae, Mama Christy Sanggalan Duroy. Mama, yung adlaw sa imo. Adlaw, Pastor. Yes. Si Ma'am Christy, mga kauturan, siya ang dean sang School of Business diri sa Central Philippine Adventist College. Kag siya man ang asawa sang aton nga church pastor diri sa CPAC Church, si Pastor Frances Duroy. Ma'am Christy, aton anay tamyawon ang aton mga kauturan dira sa may Bacolod Adventist Medical Center sa ilang cafeteria. Ila ini tanaw kada Sabado sang aga. Okay, kay hindi sila makasimba kay nagaluto sila para sa mga pasyente. So, ang ilang Sabbath School ila gina-play ini nga video kag nagapasalamat sila. Upod man sang aton mga kauturan sa mga Ilonggo speaking areas diri sa Pilipinas, sa Southern Mindanao, sa West Visayan Conference diri sa Negros Occidental, kag sa mga Ilonggo speaking sa bilog nga kalibutan. Damo Pastor ay nagalantaw ban sa YouTube sa sini nga video, especially adto mga OFW ta mga kauturan. Yes. Oo. Malagalantaw gid sila. Galantaw gid sila. Oh, kag ang iban sila nagahambal nga pastor. Inang salamat kay naga-drive ako subong ti nagapamati, nagatanaw kami sa inyong video. Okay, dalayawon ang Ginoo Ma'am Christy sang ining ministry sang aton nga simbahan diri sa Central Philippine Adventist College. Kag akon man ginapasalamatan subong si Rodel Vargas, si Sir Elberry Tapayas, Sir Ayan Banjola, kag si Engineer Frederick Linatan. Nga amo ang mga tao nga nagakapot sang camera, kag sila mao ang naga-edit, kag sila ang nagasakripisyo para lang nga ining programa magapadayon. Gani Ma'am Christy, sa hindi pa kita aton na naidoko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo sa Ginoo. Maluluyon kag langit mo namon nga Amay, salamat gid nga ikaw upod namon sa siningation. Samtang kami magapadayon sa sisa, pagtuon, kag pag-review sining imo nga leksyon para sa amon eskwela sa Batika, gapangabay kami sang balaan nga espiritu nga magadihon sa amon karon. Hindi lang sa amon upod man sa amon mga kauturan nga maga-view kag magatanaw, magapamati sini nga kabay pa nga imo man sila tagaan sang balaan nga espiritu nga mahangpan nila ang mga dalagko kag major nga mga points sang sining leksyon sa sining nga semana. Salamat gid nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Jesus nga amon manunobos. Amen. Mga kauturan, ari kita subong sa leksyon 11 sa Disyembre 9 tubtob Disyembre 15. Ang tigulo Ma'am Christy is the elect, ang mga pinili. Ang atong sadsara nga teksto Ma'am Christy karon nga semana makita sa taga-Roma 11 bersikulo 1 akon pagabasahon. Niyan nagapamangkot ako, ginasikway balas sang Dios ang iya katawhan. Malayo ina, ako karon Israelinhon, kaliwat ni Abraham, sa kabikahan ni Benjamin. Ang Dios magapakamayo sining aton nga sadsaran nga teksto. Ma'am Christy, ang Israel amo ang pinili. Nagakahulugan bala nga sila lang ang may kaluwasan? Muna ang aton nga panghuna-huna, no? Nga sa una, ang pamatyaga naton nga ang Israelinhon lang ang maluwas. Pero sa sini nga semana nga leksyon, aton gali matalupangdan nga ang kaluwasan hindi lang para sa mga Hudeyo, kundi para sa tanan-tanan. Kag ang pagkapinili, hindi butsing ganon nga
ikaw lang gid ang maluwas kundi wala nang iban. Wala nang iban. Yep. And that's correct mga kauturan. So aton ina matun-an Ma'am Christy halin sa Domingo hasta gid sa Biyernes. So aton tong karon ina mga kauturan nga ang mga Israelinon, that's true. They are the elect. Sila ang pinili, they are the chosen. Apang wala nagkakahulugan nga sila lang ang may kaluwasan. Ang kaluwasan, amo na ang ginaugatan gid ni Pablo, Ma'am Christy, sa iyang nga sulat, nga iya gid gina-emphasize nga even though we are the chosen. Kasi si Pablo sa aton sansara nga teksto nag-claim man nga siya Hudiyo man. But it does not mean nga sigurado na since Hudiyo sila, sigurado na ang kaluwasan. No. So, we will try to dig deeper aton tong karon mga kauturan. Paano nga ang hindi manggali sila sigurado sa ilang kaluwasan despite nga sila pinili sang Ginoo. Yes, kadto kita Christ and the law. Si Kristo kag ang kasuguan. Yes, may punto ka di Ma'am Christy sa Monday sa Sunday ng election. Diri sa base sa Romano kapitulo 10 to bersikulo 1 hasta 4. 4, yes. Oo, hindi nga verse amo ni siya ang pagasundan sa Domingo nga pagtulunan. So sa diri sa sini nga kung basahon na mga kauturan ang Biblia, nagambal dira nga ang mga Hudiyo ang ila panghuna-huna nga ang kaluwasan ila maangkon sa ila tungod sa ila nga pagkamatarong. Pagkamatarong. Panawag na naton pastor legalism, no? Nagali ining aton gali nga mga kung kaisa bala kapanguna-una ta permit taga-simba, permit tagahatag sang aton ikapulo, permit nagahatag sang aton nga pagkabutang sa Ginoo, maluwas na kita. No. Na amo na mga kauturan ang trap o kon ang siod nga nasiod ang mga Hudiyo Ma'am Christy. Nasiod sila sa ilang pagka-legalistic, sa ilang paghuna-huna nga number 1 sila ang pinili. Okay. Number 2, nagasunod sila sa mga palatukuran nga ginhatag sang Ginoo sa ila, pinagi kay Moses, pinagi sa ilang amay nga si Abraham, si Isaac kag si Jacob, and eventually paghatag sa ila sang napulo kasugo sa bukid sang Sinai. So meticulously sa maid-id ila ini nga ginatuman. So because of that kind of idea, they were thinking ila na ginahuna nga may kaluwasan may kaluwasan sila. Nga sa ila nagid ang kaluwasan. Maid-id sila nga nagatuman sina apang siling ni Pablo nasiod kamo sa sini nga panghuna-una. You are trapped in this kind of idea, in this kind of way of life nga inyo ginahuna nga may kaluwasan kamo because you have followed the regulations 1, 2, 3, 4, 5 kung pila na kabilog, pila na kalibo ka mga palatukuran nga ilang ginasunod. So muna pastor na paabot ni Kristo, so hindi nila mabaton ang messiahship, no? Pagka-Messiah sang Ginoo. Amo na ma'am ang siling ni Pablo nga si Kristo amo ang katapusan. Ining word nga katapusan, fulfillment. Fulfillment. Sa Greek, this is teleos. It means goal and purpose. So ang word nga end, Christ is the end of the law. Siya ang katapusan sang kasuguan. It does not mean nga wala na kasuguan. Ang ginabuot silingon dira nga ang purpose sang kasuguan, ang katuyuan sang kasuguan, ang goal sang kasuguan natapos na. Sa aton papag-abot ni Kristo, ang fulfilled na ang mga katuyuan sang kasuguan, ang mga paghalad-halad. That's why pagkapatay ni Kristo gani paghambalya is finished na ano ang templo, ang kumbong sa templo na nagisi. It means nga natapos na ang katuyuan sang kasuguan. Nga ang kasuguan amo ang ginahuna-huna sa mga Hudiyo nga among magadulong sa ila sa kaluwasan. But it does not mean nga wala na sang kasuguan. So at least Ma'am Christy aton ginaiplastar nga
it does not mean wala nagakahulugan nga wala nakasuguan. When Paul said, Christ is the end of the law. Oo. Kay kadamuan sa mga Kristiyano, pastor, nagkatuo nga tungod kay ara na si Kristo, hindi na kinahanglan ang kasuguan. So daragi kumbaga pa ng trap no sa aton nga malipatan tagali nga ang kasuguan amo iya ang makahatag sa aton sang paglantaw kung kita bala kinahanglanon sang manluluwas. Manluluwas. Oo, kay ti ang kasuguan Ma'am Christy sa aton nga ibang previous nga lesson nga ang kasuguan namo ang nagadulong awareness sa tao nga sila gakinahanglan sang manluluwas kay sila makasasala. Okay. So at least Ma'am Christy ato na naplastar ang major nga mga points sa Sunday nga election. Number 1, legalism, naglegalistic sila kay ginatuman nila ang tanan nga mga palatukuran sang kasuguan. Okay, mga kauturan, isa pagid, when we say law, it does not mean only the 10 Commandments, but it is the whole Jewish system. Okay, dala na ang mga legal, mga civil, mga family laws, mga inheritance laws, ceremonial laws, and including the 10 Commandments. So when Paul said, Christ is the end of the law, it does not mean nga wala na ang kasuguan. Nga wala na ini. But at least, ang tuyo sang kasuguan, nga maghalad-halad sila, mga ceremonial law, so forth and on. So, butsin ka ng pastor, ang nadula, amo tuyo ang mga ceremonial law. Yes. Oo. Pero ang napulo kasugo, ara paghihapon. Yep. Kay kung nadula na Ma'am Christy ang napulo kasugo, si Pablo, wala tani siya nagsimba na sa adlaw nga nagpaway. Oo. Way naman sang kasuguan, way naman sang rason. But later on, Ma'am Christy, we will know further. Damo pa ning aton matun-an diri. Okay, let's go to Monday. The election of grace, ang pagpili sa pinaagi sa bugay. Ang punto di Ma'am Christy is, ang pinaka-importante gidi nga phrase is, hath God cast away His people. Tungod kay Christ is the end of the law, amo nang major gid nga punto sa Sunday. Sa Monday naman niya, ginsikway balas ang Ginoo ang iya katawan since nag-abot na si Kristo. What do you think, Ma'am Christy? Sigurado gid nga hindi. Wala gid niya ginsikway kay kung ginsikway niya, tiway na siya nagkadto diri sa kalibutan ng hatag ang iyang anak no, si Ginoong Hesus para sa aton tanan. So ang kaluwasan open gid sa tanan-tanan, Hudiyo man kag Hintil. Kag isa pagid ka punto Ma'am Christy, agawon ko imo nga punto nga hambal is this. Wala ginsikway sa Ginoo ang mga Hudiyo. His people they means iya ang mga Hudiyo kay ang first nga mga Christians are Jews. Si Pablo mismo Hudiyo. Si Pedro Hudiyo. Kag ang mga dito sa Roma, sa Galacia, mga Christian, early Christians dito are mostly Jews. Okay. Kung ginsikway sa Ginoo iyang katawan, hindi ni nagakahulugan nga iya naging patumbayaan ang mga pinili. No. And then, ang isa pa di kapunto is na ano sila nabulag sila. Yes, oo. So, ini man nga teksto no do ka ano man bila ng do ka confusing no kay mahambal ka ginbulag sang Ginoo ang iya nga mga katawhan. No paano bulagon sang Ginoo ang iya nga mga katawhan? Yep. So, dirigin pasaysay sa aton sa Monday nga lesson nga ang Ginoo ay nagabulag sa iyang mga katawan, pastor, no? Yep. Oo. Kundi iya lang nga, kumbaga bala ng expression sa Ginoo nga ginhambalan nga nabulag, itasat may nabulag sila mismo nagpili nga hindi sila magpamati sa Ginoo. Yeah. Oo. Ang isa pagid ka punto, Ma'am Christy, about sang bulag, nga nabulagan ang mga Hudiyo sa kamaturan nga si Kristo.
it was very hard for them to accept nga si Kristo amo ang manluluwas. So they were blinded to that kind of aspect. Oh, kag isa pagid nabulagan sila sang rule nga ginhatag sang Ginoo sa ila. Ang ilang mga obligasyon, you see, mga kauturan, sila ang pinili. It does not mean nga sila lang may kaluwasan. Pero sila ang ginpili nga amo ang spearhead. Anong spearhead gani sa Ilonggo? Pangulo sang buluhaton, sang buluhaton nga gintugyan sang Ginoo sa katawhan. So siguro kung why sila nagsipak sa ilang role, siguro subong sila gid ang nagapangdala sa tawag nga Kristyanismo sa bugos na kalibutan. Kay you see, mga kauturan, halin sa pagsugod, God has chosen a people. Ang mga patriarka and then the nation of Israel, and now eventually ara na sa iglesia. And we are happy nga kitang mga Adventista are the chosen church of God. The ecclesia, a group of people who are responsible of spreading the gospel and preparing the world for Christ's soon coming. I hope nga hindi man kita, Ma'am Christy, magparehas ang balatian sa mga audio. Nga they were blinded, they were trapped sa legalism, na amo man na kitang mga Adventista, hindi kita maguna-una nga tungod kita nagasimba sa adlaw nga nagpauway, sigurado ng kaluwasan tanno. Kay Ma'am Christy sa aton nga leksyon, kami to ni Pastor Duroy, nga nag-discuss ito, nga ang Sabbath keeping naton, ang aton nga paghalad sa paghauli ta ikapulo, pagbulig ta sa buluhaton sang Ginoo, pinagi sa aton personal nga time, kag sa aton personal nga money, is not our salvation. Hindi garantiya nga maluwas kita. Ini sila bunga lang sang aton pagkaluwas. So that's why, mga kauturan, let us not be trapped like the Jews as well. Nga nagahunaw na sila, they were blinded, nga nagahunaw na sila, nga luwas na gid sila because they are doing this and that as per instruction. Kita nagapati, kita nga na tumantang na pulo kasugo sa luwas na gid ko niya, kay wala ko gapatay, way ko ga pangawat, way ko vegetarian man ko, so for tanon maluwas ko, no. Ang salvation is Christ. Dumdumon ta gina, it is the righteousness of Christ. We are doing God's work. It is because we love Christ. And He pleaded before us when He said, if you love me, keep my commandments. Yes. Okay. Kadto kita sa Tuesday naton nga leksyon, natural branch. Ma'am Christy, kindly draw the first blood sining aton nga Tuesday nga leksyon. So ini ang Tuesday na base naman sa Roma, sa Romano, Kapitulo 11, versikulo 11, tubtob 15. So, ano ang paglaom din yung ginhatag ni Pablo sa ato sa sining balasahon. So, kung basahon mo natin ang ining versikulo, makita natin din yung ginpaanggid ni Pablo sa isa ka olibo, kung olive tree, ang Israel, no? Nga, ang iban nga mga Israelhon, o kung Judeo, na bali sila nga mga sanga, no? Nagkalabali ang sanga. And then, nag-abot ang mga hintil, kung sa agriculture, panabala, grafting, tapik sila para halin sa natural nga puno, butangan sa artificial nga sanga, or halin sa iban nga mga sanga sang kahoy, gin-graft. So, muning pala ang giran nga, nagambal diri si Pablo, nga, kung bisan gani ang mga Israelinhon o kung ang mga Hudiyo, bisan halin sa natural branch, nagkalahulog pa sila pastor. Oh, so how much more? Ano pa gid ang mga hintil? Munang wala gid kita sa ipahambog sa ato na kaugalingon, no? Why gid kay ang natural nga sanga nahulog. How much more do ang hindi iya nga natural nga sanga? May posibilidad gid nga mabangli. Pero ang dako diri nga paglaom, ara gihapon ang sanga. Ara ang puno, ang sanga ang puno rather. Ara ang puno. Kag ang gamot. Ang gamot ara pa. So butsing kanon, bisan na pangli ang sanga, mabali ang sanga, buhi gihapon ang kahoy. Ang kahoy. Oo. Ara siya gihapon. Sa kanami nga punto, mga kauturan halin kay Ma'am Chris, nga
ang Hudiyo ginakabig nga puno. Kay sila ang pinili at the beginning. Sila ang ginpili. Ara gyapon ang kwan. Even though nga nagkalautod Iban. ang iban. Ang iban, ara Ara pagyapon. gyapon, nagkalautod ang iban, pero the main trunk and the roots are still there. Okay? Kag ang ginhambal ni Ma'am Christy mga kauturan nga ang mga hintel gingraft. Okay? Ginsumpay sila, ginsugpon sila, ti amuna, nagkuha sila sang ilang nutrients to make them alive branches. Kag mga dahon halin sa puno. Okay. So kanami sini nga palanggiran ni Pablo mga kauturan nga kita nga mga hintil, we are not Jews physically, but daw natural lang kita, Ma'am Christy. Once inang grafted, fully grown, hindi mo na gani mabalaan nga. Kung di na siya, no? Oo. Na. Matingala ka na lang nga ang puno nga, for example, puno sa mangga, may ara nga naga-branch out nga, nga puno sang guava o kung ano man ang klase sang tanom. Yep, okay. Yes. At least ang punto mga kauturan, pariyo man sang ang gingamit ni Pablo subong is grafting. Amo man na, Ma'am Christy, ang the same idea sa adoption. In the past, we were discussing adoption. Nga ang isa ka mag-asawa kung wala bata, mag-adopt sila. And then pag-adopt nila, wala na sila gakabig nga hindi namo ni bata. Ilan na tanan nga mga privilege of being a son or being a child, a daughter of that family. Ara naging sa iya. Inheritance, tanan-tanan, kung magpasaway siya, kargo, so kanami, no, nga paglao, mang ginatag sang Ginoo sa aton, nga bisan hindi kita ang una-una nga ginpili, pero ara sa gyapon sa aton ang pribilehiyo, tanan, ang pribilehiyo sang Ginoo. So, may punto lang ko, di ba, Pastor, yes, go ahead, ma'am. Kay pwede ko niyang batian sa iban bala, once saved, always saved nga punto. Kay, although kabalo man ta nga ang Biblia, waay nagatudlo sa nga doktrina, pero gusto ko lang mangkot, Pastor, ang butsing ganon sa iba na nga once saved, always saved. Yeah. Mga kauturan, amo gini, Ma'am Christy, thank you. Ang doktrina ni Pablo wala nagasuporta sining ideya sang iban nga mga katawan. Nagwa lang ni nga phrase, once saved, always saved, o kon theory nga once saved, o kon let's say belief nga once makabaton ka kay Kristo, bisan ano pang imo nga buhaton, matuwad ka, matindog ka, magpakasala ka, magbalik ka sa lunang sang pagpakasala, sigurado nang imo kalawasan. Because there was a time that once you accepted Christ. So pagbaton mo kay Kristo, luwas ka na. Whatever the result, whatever your life will be in the next day, you are already assured of salvation. Wala ini mga kauturan, hindi ini doktrina kag Paul never mentioned this kind of concept, this kind of theory nga once saved, always saved. So, mga kauturan, ang punto diri nga ang mga Hudiyo nga ang nagkalabali, Ma'am Christy, nagbali sila. It is because salvation is not by the whole tree. It is by branches. Okay. Nga individual ang kaluwasan. It does not mean nga tungod Hudiyo ka, it does not mean nga tungod Adventista ka, tatay mo, nanay mo Adventista, lulo mo Adventista, ikaw Adventista, perhaps by name but not in doing. You are saved, no. Just remember, imo ulo, imo kulo, imo kalag, imo bakiro, imo lawas, imo kaluwasan. So, that's the idea. Okay. And then another point, Ma'am Christy, sa Tuesday is that answer ikadua ni nga sabat ni Pablo sa pamangkot, hath God cast away His people. Oo. Igin sa likway balas ang Ginoo ang iya katawan? No. Wala iya gin sa likway. Ara gyapon ng puno. Ara gyapon ng gamot nga amo ang katawan sang Ginoo. Ang kita nga mga hintel was grafted, but the trunk, the roots
are still mga katawhan sang Ginoo. All Israel shall be saved. Nati ato naman na mata-mata na to na discuss. So kay na in connection sa Martes nga leksyon ang Wednesday na na-discuss naton. So so ang bilog ng Israel maluwas. So all Israel shall be saved. Ini naman galing nga punto pastor no naga dumakahatag on bala sang gamay man confusion may mga gray areas bala kay ang bugos nga Israel maluwas tibot sing ganon tanan sila maluwas gid. ang mga kay sa panimalay may mga bugoy nga kabataan, may nami nga kabataan sa isa ka clan pamilya abis ang isa ka pamilya ti may mga kriminal dira, may mga mabuot man dira tungod sa kay kapamilya sila maluwas sila. No, the same thing with Israel. Not all Israel shall be saved. Individual gihapon ang kaluwasan, mga kauturan. So, ara na siya. And then, tungod nga gin-graph kita nga mga hintel, we are now equal in footing with the Jews. Amo nang ginasiling Ma'am Christy sa halamblanon sa mga manugwali nga at the foot of the cross, the ground is level. Pero sa siniman nga Wednesday nga lesson, Pastor, no, ano namian ko di nga punto bala kay maabot gid ang panahon nga ang mga Hudiyo mismo, sila mismo ang magadala sa maayong balita sa bug-o sa kalibutan, no? Kay butsing ganon ang ilang nga pagka kaina ba nato nahulog ang iban nga sanga temporaryo lang. Magaabot gyapon ang panahon nga sila man amo ang panguna sa pagdala sa maayong balita sa bugos sa kalibutan. Okay. Ma'am Christy kanami sinang nga punto. I hope you will not misunderstand us. Nga maabot ang panahon nga ang tanan nga Israel mabalik. And that they are expecting for that nga mabalik sila. Okay. So mga kauturan ang punto diri nga there is possibility nga ang tanan nga Israel mabalik because whether we like it or not, dako gid gyapon niya even though ginsalikway si Kristo sa mga Israel noon, pero being a Jew ara gid gyapon niya para man sa aton bala kabataan bisan ano pang aton kabataan maghinimo sa mga binuang, they are still our children and then we love them. So amo man na mga kauturan na ang Ginoo sa isa iya mga katawan, but one thing good Ma'am Christy is that God opened it to everybody. Not only to Israel. So, salvation is not exclusive to Israel, but it is for open. all. For all. Salvation is not universal. It is not universalized. Nga amo na siya. Nga Israel lang gid o kung group lang gid sang tao sang kwan. Mga Adventista lang no. May mga kauturan kita sa iban nga reliyon nga mas mauna pa kun if there is pauna-unahay sa langit, may mauna paguro sa aton. But nevertheless, we will all go to heaven at the same time. Thursday, last nato nga punto, salvation of sinners. Si Ma'am Christy, anong imo nakita diri? So, ang kaluwasan sang namiani ko sa Wibis nga leksyon kay ang gugma sang Ginoo bala pastor no, grabe gid ya ka dako grabe gid nga bisan pagani nga pagkahulog pa lang sa una ni Adam kag ni Eve. Ara na ang plano sang kaluwasan. Ginplaster na sang Ginoo sa una pangadaan. So, butsing ganon grabe gid ang gugma sang Ginoo sa aton nga mga katawhan nga bisan pa kita hindi tako sa sini nga gugma, pero ginhatag sang Ginoo sa aton. No, sa kaluwasan sa aton tanan. Sakto na Ma'am Christy, hulamon ko man liwat ang kay Ma'am Christy nga bana ang atong church pastor si Pastor Francis Duroy. Nga iya ginhambal nga ang may punto siya nga ginhambal sang ligad pa nga mga sinimana nga kanami sa iya nga punto nga ang pagpasaylon ni sang Ginoo sa aton, ang gugma sang Ginoo sa aton nga ginhatag iya sa aton even though ano kita ka makasasala, paghatag sang Ginoo, pagbaton ta siya kag paghugas siya sa aton sang iya nga dugo, we are pronounced as if we have done nothing. Limpyo gid kayo. Limpyo gid siya. Hindi lang niya kay
akon gani ito Ma'am Christy nga ginhatag nga ilustrasyon gani nga pareho bala sang advertisement sa mga habon bala sa TV. Oo, nga 99.9%. May ara pa May ara pa 1% gid nga isa nga. nga 0.1% nga nabilin nga higko. This is not hindi ni habon niya nga amo ni ang dugo ni Kristo, hindi habon. Nga paghugas mo may isa pa kabuling nga nabilin, no. Paghugas ang dugo ni Kristo, 100 or even 100% totally clean. Kag isa pa ka punto sa wibis nga leksyon, mga kauturan, nga as much as possible, no, kumikilala kita nga mga contact with sa mga Hudiyo bala. Kay although nga wala gineject nila ang privilege na ginhatag sa Ginoo sa ila, kita man nga mga Adventista dapat man mag-reach out man sa ila, no, kay sila man no gintawag man sa Ginoo. Yeah. So Okay. kag kita nga mga Adventist may ara kita nga maayo nga kumbaga pa kung sa basketball la may maayo nga ano na ng place ano na role. oo, Role. kay ang aton nga pagtuo kag sa ila lapit-lapit kaayo una bes parehas kita nagatuo sang adlaw nga inupahuway nga Sabado. So kung may ara oportunidad nga maka-meet magigita o makakita, maka-friend sa mga Hudiyo, mas maayo gid nga i-reach out naton sila. Kay sila man mga kauturan kinahanglanon gid sang manuluwas man. Okay, thank you gid mga kauturan. Salamat Ma'am Christy. Last point mga kauturan is this. We are the spiritual Jews. When we speak about the Jews, the natural Jews are the Jews in Israel. But with Christ's blood, we are now the spiritual Jews. Oh, kita na ang mga Hudiyo espirituhanon. So, I hope nga hindi kita mangin pareho sang mga Hudiyo sang una nga na-trap sila legalistic and then they were not necessarily again salikway sila, but some had been thrown away, nadagdag ang mga sanga nga iban. So kag salamat nga we had been grafted, we had been adopted, and then ang dugo ni Kristo para na sa tanan, and then salvation for all sinners including Jews and Gentiles. Okay. Mga kauturan, siguro wala ginamon mahatag ang tanan nga mga major nga mga punto sa leksyon. But at least, Ma'am Christy, salamat nga we have touched many of the main points sang aton nga leksyon sa sini nga semana. Mga kauturan, we encourage you to study further. Ang amon ginhimo karon nga adlaw is just the augmentation, bulig lang sa inyo. Kag at least may mga ideya na kita kung kita magapadayon sa pagtuon. Kabay pa ang Diyos magapakamayo, and God bless sa inyong tanan. See you next week sa another episode sang aton nga ang pagtuon subong. Ma'am Christy, aton takpan sa pagpangamuyo. Pangamuyo kita. Ginoo, salamat gid sa sining leksyon sa sining nga semana. Salamat na ikaw nagapili sa amon. Kag salamat na ginhatag mo ang kaluwasan sa amon tanan. Agud to ang pagkabatunon pinaagi sa kay Ginoong Hesus. Salamat sa iya nga kabuhi ag ginhatag sa amon. Dalayawon kag Ginoo kabay pa nga updanay kami tanan-tanan upod sa ang mga minahal sa kabuhi sa pagsugata sa imo sa pila ka adlaw. Sa ngalan ni Hesus. Amen.